Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Rouge Trafalgar for Women. Iyan ni siya ni Christian Dior. Pambabae ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali simple lang ang iya timpla, matamis, kag puno sa pula ka prutas na, no? Matamis ni siya, kag angay ni siya sa mainit nga panahon. Ang temperatura nga para sa iya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have raspberry, strawberry, cherry, kag mandarin orange. Na sa sugod po lang, puno na sing pula ka prutas, tatlo ka bilog, no? Raspberry, strawberry, kag cherry. Matamis kid kaayo. Kag for the mid, we have black currant, kag grapefruit. Na ang black currant gahatag pagidduga nga pagkatamis kag madulom nga hamot. Kag for the base, we have musk kag patchouli. Ang musk gadakop sing iya nga hamot para hindi magsud todo-todo lapta. No? Kabay pa nga namian ka mo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa ka mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin nyo lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!